Iagin klaro sang Department of Agriculture Western Visayas nga hindi dapat mangin rason sang panik kung may naibaluan nga may areas pa sa rehiyon nga infected sang African swine fever. Sa data sang opisina nakasaad nga may nabilin pa gihapon nga red zone o kung mga lugar nga apektado sang African swine fever halin pa sang tuig 2022 apang ini ang napaidalom sa istrikto nga surveillance kag monitoring. Ini ang pahayag sang talatapan matapos nahangawa ang publiko nga magbalik ini nga balatian sa baboy bangod sang na-report nga mga kaso sang nagkalamatay nga mga baboy sa Dumangas, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Lerisa Balopeños, ang Chief of Integrated Laboratories Division sang Department of Agriculture Western Visayas, iagin pahayag nga hindi ini mahimo makabig nga threat o kung pagpamahog bangod nga na-identify na ang African swine fever nga endemic sa Pilipinas, ilabi na sa mga naapektuhan nga daan nga lugar kaangay sang Western Visayas. Suno kay Balopeños, padaw yan ang zoning progression kung sa diin kung wala na sang positibo nga kaso sang ASF sa red zone, ginapasaka ini sa pink zone. Kahapon, Hunyo 20 o kung Hunyo 19, mayara sang nakumpirma nga positive case sa Capiz apang hindi ini makakililibot. Suno sa natungdan, bangod nga sang nagligad nga tuig, may positibo man nga kaso sa among nga lugar. Sa Iloilo, may sampa ka banwa nga nagpaidalom sa red zone, apang ini, bangod kulang pa sila sa napasa nga requirements, agud mapasaka ang ila status sa pink zone. Sa data o kan sa data sang Bureau of Animal Industry of the Department of Agriculture, as of June 5, 2026, ang antike lamang kagang gimara sang mga probinsya sa Western Visayas nga wala sang banwa nga napaidalom sa ASF Red Zone classification. Hindi ni naton nga kinahanglan i-cause ang panic kay actually last year and every year gidjaya may infected areas gid kita. Hindi naton niyaya i-cause o panic kay endemic na gani. Kag normal lang na nga hindi lang na iya ESF ang gamasakit because sa aton nga weather condition, damo man gina pneumonia. So kumbaga daw normal na lang may ara gid man kung hindi naton maayo ang aton biosecurity measures, pwede gid nga magmasakit ang aton nga baboy. So, yes, may ara kita somewhere sa Capiz, ang naapektuhan liwat, maning mga sapian naton, so mana siya. May ara gyapon nga red zone sa Iloilo, it's because wala pa nila na-complete ang ilaya nga requirements. So far po, wala pa subong sing may na-submit nga samples nga nag-test positive sa Iloilo City. Iloilo City and Province? Yes, except lang sa mga samples nga ginamonitor naton through sa mga borders. Pero hindi na yaya Iloilo borders na yaya. Si Dr. Lerisa Balopeños, ang Chief of Integrated Laboratories Division sang Department of Agriculture Western Visayas.